Tuntunan si Councilor Celia Flor ang chairperson sa Committee on Women, Gender, Family and Child Care diri sa Bacolod. Councilor, mayong gabi sa Action Marlon diri sa Action Radio Bacolod. Yes, may gabi Action Marlon, kag may gabi man sa aton nga tagpalamanti. Salamat gid Councilor. Una gid konsehal ti masubo-subo kag masakit-sakit ini nga sahi sang hitabo nga nagbiktima naman ni sa isa ka lapsag or bata naman ho kay ang pagpati ginbilin sa Iloy, kung Iloy gid man, sa labi sang San Sebastian Cathedral Bacolod kahapon Domingo. So laban-laban patupa naman ni siya sa ginatawag nga child abandonment siguro. Check ko lang konsehal, anong latest nga report yung ipalabot sa imo angon sa nga hitabo? Well, so may report na may nakita, no, nga lapsag sa may cathedral. Aha. So, kuan ina sa may na-respond na, no, kag in custody na ang baby. Okay. Ara na siya, in custody na siya. Mm-hmm. So, may proseso ina kung anhon siya as i-declare na siya as, may kakabalo, confounding, or siyempre pangitaon pa na ang either parents, mother, father, pangitaon pa na. Pero usually, siyempre na madugo na nga proseso, no? Ano na gani, igurong rason na ginbilin, so hindi gusto mag-acknowledge, no, sa baby. So, may proseso na siya kung paano, kung abandoned na siya, and then declared na founding, kag ang importante sa niya, nga there is an institution nga na-take care sa baby. Yes. Ang pagbilin sa lapsag or bata, dabo na kita sa nabatian nga katabo ni, no, diri sa aton. Pero ang una gid nga pabangkot konsehal, kung ano gid ang una nga rason man nga ginahimo ini sang Iloy. Sa imo bilang madugay na nga chair sang Committee on Women kag Child Care, anong imo sa nakit-an nga una gid nga rason kung nga aga katabo ini konsehal man? Well, kadamo gid sang rason, no? Sa una ara ako kita ang nagaran sang Women's Center sa siyudad sa Bacolod. Kag hindi lang ina, no? Kita man ang bilang advocate sang kababayenhan, kadamo sang issues, no, nga ginatun-an namon sang una, kag in mga abandonment sa mga kabataan, ilabi na ang babies, no? Sang ilang nga mga hindi man kasiling nga Iloy lang, no, kundi mapilitan man ang Iloy siguro na amo niya kaso, no, nga mag-abandon sa baby kung ang responsibilidad man sang amay wala man niya gin-take, no? Diba? So kadamo lang gid mo sang rason, ma-speculate lang kita, pero we can never say nga i-blame naton ang aton nga mga Iloy, ang mga mga amusin na nagkaklatabo, nga i-blame lang naton dayon kay kadamo sang problema, kadamo sang circumstances nga nagkakatabo sa ilang pangabuhi, nga in the end wala sila choice but to abandon the baby and i-abandon nga unrecognized sila. No, kasi niara man yung ginakuan mo, ginutugyan gidya mismo sa aton mga institutions for adoption. No, kaya hindi sila kasarang. Pero iya, kadamo factors, may ara nga base ang pamilya hindi supportive. No? May ara sina mo, may ara nga ang pamilya supportive. Gin-abandon sang partner ang babae. Usually, ang lalaki ang nag-abandon No? Kaya amo ni problema naton sa atong society, daw wala naton niya ginatan-aw nga may blame sa part sang lalaki nga partner, no, kamabusong gani ang kababayenhan, even hindi mga estudyante, pang una, hindi pagpa-eskwelahon, diba? Kaya sila, hindi man pagpapahalingan sa trabaho, pero ang lalaki, ang estudyante, daw saway lang. No? So, ining mga factors ini kadamo lang gid kag kadamo sang speculations, no? So, ang aton lang nga tanawon taman siguro ang kadamo nga sitwasyon nga hindi man ta magsiling nga do kwanto siya nga klase sang tawo, no? Ano ni siya nga klase, kadamo makita ko sa sa mga comments sa Facebook. Ang mga comments siya dugid ka negative, no? Kag gina-degrade ang pagkatao sang whoever abandoned, no, the child, the baby. So again, kung sa imo man matabo,
hindi supportive ang imo family. Mhm. Ginabandon ka, wala ka kwarta, wala ka sang may sitwasyon nga wala ka gid choice. Aha. But ang kahuy-anan mo as a person, kahuy-anan sa because ginalantaw pa sa gihapon sang society nga kahuy-anan Aha. no, to bear a child out of wedlock. Mm. No, masiling kita nga modern na kita, kadamo na sang atong development, kadamo na sang consciousness ng tao tani, no? Nga taas na ang consciousness naton for acceptance, for accepting people nga amo sa mga problema, pero may ara pagidagyapon nga paglantaw nga ay ina siya kahuluya sa pamilya, ikaw kahuluya sa nahimo mo muna. No, so I'm not saying na itolerate naton ang bad behavior, no? Ang irresponsible, hindi man bad kundi irresponsible na behavior. But I'm saying hindi kita magdasig mag-condemn. Kundi lantawon taman kadamo makita pa na even sa scene makita mo na ang mga sitwasyon, no, which reflects reality. Kag makita mo man ang mga rason. So siguro amo nang akon nga take sina. Okay. Of course, ang importante gid gihapon ano ang matabo sa baby. Yes. So for now, ara na siya in custody. Sa mga Iloy or babaye konsihal nga hindi nila masarangan ang pagsagod or pagpadako sa ila sa nga bata. Diri sa syudad may ara sila ihan pwedeng dangpan para nga hindi maglabot ba sa punto counselor nga makapadumdum sila nga ibilin-bilin na lamang ang ila sa nga bata. May ara sila na pwede dagpan dari counselor? Yes, may ara kita. Of course, namo facilities, pero hindi lang ko mag-mention sa mga names of facilities. Yes. Okay, sa mga institutions, may mga non-government institutions kita, Correct. mga partners ng syudad. All they have to do is really go to the social services ng syudad and talk about it. May counseling na nasa nga portion sa aton ng mga social workers kung ano mga options nimo, no? Kag dira pwede ka i-refer sa mga institutions naton. Ari diri sa syudad sa Bacolod or even outside of Bacolod. Are konsihal, base ko nagaboditor subong sa sari nga panatuntunan yadtong Iloy kung Iloy giba nga nagbilin sa lapsag sa cathedral, anong imo sila pwede mapanugyan sa iya or imo sila mensahe sa iya konsihal? Well, ang akon lang amo na paminsaron mo maayo siguro ang future man sang bata, no? Ang futures nimo man mismo as a mother kag bilang pagkatawo mo. Of course, you have to face punishment. Kaya under the law, may punishment ina. Yes. No? So, consider niya gid maayo consider mo gid maayo anong imo options. Buligan ka man sang syudad, buligan ka man sang social services naton. Siguro, jutay nga tiyempo nga tinion, parang maplastarya man ang iya kaugalingon, maplastarya man ang sitwasyon niya sa iya pamilya, kag sa kung sino man ang partner niya, pero kung partner niya ito nga wala man ang gitpulos, para sa akong may ina lang to. Ang importante, ang support system nimo, may ara kita sa social workers, kag ang support system sa pamilya. Ako siguro, I would encourage the family, no? Kung tani amo na bala supportive man kita, hindi taman pag-abandon bata ina babies, no? So it will affect a lifetime. It will affect life kung ano man ang desisyon naton para sa aton kabataan kag para man sa aton nga I'm sure may bata, may ina siya, may parents niya ina ang kung sino man ang nag-abandon unless nga amo na basi may may sitwasyon nga may affair, amo na lang sa may amo sila, so we really don't know. Ang ato lang is ang community, no, ang kita as people, dapat we should be more understanding of such situations para nga hindi taman magbulig guba sang pangabuhi kag sang life sang babies kag sang aton man nga kalwainhan, so to speak, no? Kay most of the time siguro ang ini nga mga kaso ang babayi ang burden mo kung ano niya, no? Ang burden sang life ara sa babayi. So siya na iya ang may decision anhon ko ni. In fact, ang decision ni ina hindi pa na sound decision, no? But the decision at the moment para sa iya amo na pinaka para sa iya pinaka eksakto at the moment, at this time.
But I'm sure kung makatagaan na siya sang tiyempo, matagaan na siya sang counseling, kasi makapaminsar siya na kwaon niya liwat ang bata. Yes. Anyway, Kausihal, salamat gid kabay pa nga makilala to ang Iloy nga nagbilin sang lapsag sa simbahan kag mausisa man na para mabalaan naton bala kung ano gid ang rason niya kay kun kaisa Kausihal ba si may balasihan man bla ang yasa nga rason kun nga aginhimo yato. Oh. Ni ara I'm sure ni ara hindi man sa siguro is in fact po ng taon mo may option gid siya nga to abort it di ba? Yes. Which is worse. Na iniya din carry niya for 9 months. No? Sige, kag ang bati ko ano sang lapsag ka healthy. Yung lawas Healthy, no? Lalaki so, pa. Silingon, she took care of herself and the baby while gina-carry niya. So, at least nangin responsible enough siya nga wala niya ginpa-abort. May lampin pa gani, no? Abot silingon, gintatatag. Kompleto ko no sapatos, etc. Meats and ano. Correct. Councilor Celia Flor, ma'am, thank you so much sa information kag siluwat mayong gabi. Yes. Thank you again ng gabi man, Action Marlon. Action Fire